moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Padre, doon na nabilin. Kag isa lang ang parasyot. Oo, man. Padre, may tuba man sa langit. Oh. Yeah, man. Kung may tuba sa langit, ikaw na paggamiton ko sa parasyot nga na Padre. Bisan mapatay ko, basta may tuwa lang mainom dito sa klantuan ko. Okay lang, Dre. Hindi, anak. Hindi kita maano. Dua pa ang parachute nga nabilin. Aha? Dua? Oo. Nasalaan sang judge nga parachute ang imunapsak. Maswerte ka, anak. Aha? May adlaw ka kay Pas. Uy, ikaw gali, Pedrito? Oo ako ni ka kay Pas Ma-challenge ka? Uy, base makabalos na ako sa imo sa kay gayunan ngini. Basi? Uhala, sugura na naton. Ati okay Pamati, Pedrito. Kung napalibutan ka sa ngayon, sang giraffe, tigre, kag mga kabayo, kag mga elepante, ano ang buhaton mo? Ati mabugtaw ko Wala ka nagakatulog, Pedrito. Ate, arabing buhaton mo kakay Pas? Pas ka na, haw? Pas Kapos lang sang buhaton mo, Pedrito. Ang buhaton mo, padalaganon mo ang tsubibo. Ote, hindi ba lang gusto ako? Wala sa mga sapat nga makita diri pareho sang leon, giraffe, elepante kag mga kabayo. Magluwas ang ara sa tsubibo. Daw kalayo man sila kakay Pas man. Ano nga malayo? Malapit gid naton. Ote, anong masiling mo? Mapuli na ko Mayo pa. Grabe gid balay din si kakay Pas mo. Daw sa piho nga pagkabakiro. Pero bisan nga magano pa siya bakiro man na sa gyapon. Samtang ako board passer na. Mariika, mamangkot ako sa imo. Oy, ano ina, Luling? Matuod ba lang, di malas kung makabuka ka sang espeho.
Ay oo bala. Pero, sa ano mo na pamatud-an, ina? Nakabuka ako sang espeho. Sang adlaw sang akon kasal. Kag amo ina, kun nga nga di malas gid ako sa akon bana nga si Kulapo. Hasta karon, ang amon balay, wala paghihapon mailisan sang atop. Kalinunghaw? Di ina si Juan man? Anay ka bala? Kay linglingon ko siya? Madugay na nga wala akong makakita sa iyam. Kag nahidlaw na gid ako sa iya. Aber, linglingon ko siya sa idalom sang balay. Ari, masuot ako sa idalom sang balay. Ari na ako sa idalom sang balay. Mahapos ko diri makita ang tawo sa ibabaw. Kay man, malaka ang siklat sang salog. Uy, ato si Juan ho? Ay, apaw, nagapungko siya sa bangko. Kag kaon. Oh, ang iya puruntong. Layang? Gani makita ko ang iya. Kwan, ang iya. Ring the bell, ma. Ay, ang buta. Wala siya makahibalo. Nga ari ako sa idalom. Kag nagatubang gid sa iya. Ay, ano nang iya nga sudan man? Ay, ang buta. Kanami tulukon ho. Nagatuntun. Ari mo ay, kay tuslokon ko. Aragoy! Animal ka nga subay ka? Gaman tinir ko iyasang ginamos. Ang imuya itloged? Ari mo ay, kay tudson ko ikaw. Di man, kundi dunot ka. Pero, nagapula. Daw ginamos nga itlog ang ringdabel ko ba? Bawa, kapdi. Anay bala kay kuyaban ko. Uy, hala. Gin, kuyab ni Juan ang plastik nga pinggan, ma. Ay, crazy for feeling so lonely. Bah,
Maria Gata, ikaw na da? Oo, Juan. Ako ini. Kantahan ko ikaw para balang makuha ang hapdi nga gingkutot sang subay. Crazy, crazy for feeling so blue. Juan, masaka ako da bala. Ako na lang ang makuyab sa imo. Sang una gani, nagabaligya ako sang mais. Kay sagad ko yung magkuyab. Ay, hindi na, Maria Gata. Kay may laktan ko iya. Ati updan ko ikaw Base bala kun hold upon kahaw. Kadamo na nga daan karon sang gina-hold up. Ay, salamat na lang, Maria Gata. Ati, wala kaso Malakat na lang ako, Juan. Bye! Ay. Bantayan ko man siya gihapon sa may bangga. Dason, dumugon ko siya. Total, madulom naman. Mapakuno-kuno, kuya nga aswang. Kagkagton ko ang iya. Liog. Paktalay ta, amigo talya. Ako na. Ano ang parte sang lawas ng tao nga nagahatag sang oras? Mata. Sala. Ay, ano man gali? Siko? Siko? Nga Kay ang siko, amo lang ang may watch. Siko watch. Daw san ulang ang nagligad ng eleksyon, no? Karon eleksyon naman? Hindi na lang naton pagambalan ng eleksyon Kaya daw masuka na ako sina. Ang ginahambalan subong, among pagligwat sang history. Ano nga pagligwat, migo Islaw man? Halimbawa, amigo Tagoy, nga gusto nila ligwaton nga hindi sila Pulapo ang nagpatay kay Magellan. Sino man gali? Si Bulak na kuno. Sino niya si Bulak na? Ining si Bulak na kuno. Among nagpatay kay Magellan, kag ang gingamit sini sa pagpatay kay Magellan, amo ang lipak sang arnes. Nga haw, ano na si Bulak na haw? Amo na siya kunong asawa ni Lapu-Lapu. Ining si Bulak na, matahom nga babae, kag maalam siya. Kag siyang utok kung nga napatay si Magellan.
wala man na yan nabutang sa libro? Kasi Bulaknay ang nagpatay kay Magellan? Ang nabutang na iya nga si Lapu-Lapu ang nagpatay sa iya? Oo man. Pero, aamuning nahibalaan ko subong. Hinali lang nga nagtuhaw ang ngalan ni Bulakna. Uy, grabe gali siya amigo tagoy mo. Manami mag-away. Ugaling kay ti makahuluya man nga isugid sa Espanya nga si Magellan ginpatay lang sang isa ka babae. Gani ginsulat sang historian nga si Figapita, amo nga si Lapu-Lapu gidyang nagpatay kay Magellan. Di oo, amo na. Karon gusto nila nga ligwaton ang libro. Gusto nila nga pagbaon nga hindi si Lapu-Lapu ang nagpatay kay Magellan, kundi ang iya asawa. Kung amos na, tapos gining estatwa ni Lapu-Lapu nga ginpatindog sa Manila, piho nga bukon nila ina, bukon nilang estatwa ni Lapu-Lapu, kag islan sa estatwa ni Bulakna. Iti nga hindi ginila gusto nga maghiro si Lapu-Lapu, haw? Kag sino gidyang nagpangamot nga islan si Lapu-Lapu bilang hero? Sino pa? Kundi ang mga politiko Kay man hindi sila maluyag nga may hero nga taga-probinsya. Man para sa ilaya, manol ang mga prumde. Ute si Rizal hindi niya pag-islan. Basi bala kung masiling naman sila nga si Rizal, hindi dapat nga mangin hero, ha? Kundi si Ninoy Aquino. Ambot mamati-bati anay kita. Kagabalo ka, amigo tagoy. Hindi sila gusto nga magmarsyalo naman. Amo na nga hindi sila maluyag nga magdaog si Bongbong Marcos. Man anak siya ni Makoy, nga among nagdeklarar sang marsyalo. Di anong tanak karon kay amoy ng gusto sa mga tao? Wala naman niya makaibalo ang mga kabataan subong nga amugli ng nagkatabo. Man wala pa na sila yung matawo sa amo sa nga tsimpo mo. Kung magdaog kuno si Bongbong, ang COVID masaka naman. Kada adlaw kuno ang COVID, masaka sang 1,000. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay.
Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Bakit na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy?
pag-asa. Sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ila kabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ila mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ila man na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin siyang nagligad. Matapos siya ginpatay ni Migulando si Maris, ginsulod niya ini sa drum nga puno sang alkohol, agod hindi kuno magbaho. Ginpabulan niya nga nagpauli anay si Maris sa ila lugar agod maglisensya para sa ila kasal. Kagbisan sita siya nga asawa ko natingala nga wala na niya makita si Maris. Diri sini nga bahin padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Amin. Daw wala ko na makita si Maris nga nagapanaog sa ila balayaw. Kag wala ko man siya makita nga nagasakay sa auto ni Lando. Wala mo lang siguro siya makita. Nga ahaw, mabantayan mo gina sa satanan nga oras? Hindi man Pero wala ko gid siya makita nga ginadulong ni Lando sang auto. Wala ka lang guro makakita Apro sige lang, makadto man ko to sa ila. Mahibalaan dagit na. Bigamin, hindi na magbalik diri si Maris. Uy, ano? Inga amanaw? Nagbalik kay kuno sila sa iya kahagugma sang una. Ano? Oo, Mig. Nagsulat siya sa akon. Kagsurigid kuno. Ay, amo gali, Meg? Hasta lang sa suri, Mig ba? Hasta lang sa pirmi sa suri. Kasubo, gid katama, Mig. Ay, Meg, anon ta na, abi? Nagapakig-unong ako sa kasubo mo, Mig, Salamat, gid, Mig. Kung sa bagay na anad ako sa musini, naanad ako sa sitwasyon nga musini. Ay, kasubo. Kasubo ka, yung Mig amin. Doon sa maging matay na lang gani ako, Meg, dugangi lang ang kabakod mo, ha? Amo gid na iyang kabuhi. Puno sang kalisod.
Uy, tasing, din ka magalin? Dito sa guhaan, ah. Uy, amin. Ginahambalan dito ang parte sa babae nga nadula. Sino nga babae? Vilma, kuno ang ngalan? Nadula ko na ini, kag wala na makita. Nano na. Sila nila, base kuno kung may nagapang-kidnap sang babae, kag ginabaligya sa iban nga lugar. Sa diin mo naman na yan nabatian? Dito gani. Abi mo amin, naluoy gid ako sa iya iloy mo. Da sa mabuang sang pangita sa iya anak. Kuna mo, hasta subong, wala pa makita mga babae nga nagkaladula mig amin? Amo mo nang siling ni Tasya? Wala kuno makita ini. Kag ang ginikanan, nagpangayo na sang bulig sa mga pulis. Kinahanglan gid mig. Kinahanglan nga makita gid ang bisan sin uman nga nagapangidnap sa mga babae diri sa aton. Migulando, labay man ang ako, no? Do wala ko na makita diri si Diling, haw? Wala pa ko lumagayong ginikanan niya. Ganin di pa siya makabalik diri. Kung amo, isahanon ka lang gali diri? Oo, migamin. Pero masami man ako nga nagalakat, ah. Gani isagwa na lang ako nagkakaon. Ate kung sa bagay, no? Ay, oo, gali. Kahapon may nagkadto diri nga pulis. Nagpamangkot sila kung sino balay ini. Ote, ano siling mo sa ilamig? Ginambal ko nga imo Apang siling ko masami ka nga nagalakat. Gani wala sang tao diri perme. Pero maano ko no si Ramig? Nagpamangkot mo lang to sila. Apang suno kay tasing ang amo nga mga pulis nagpangusisa parte sa mga babae balang nga nagkaladula. Amo gali? Oo, Mig. Kag masami na sila nga nagalibot-libot diri sa lugar naton. Ginsugiran ako ni Migulando nga pati si Diling wala man makabalik tungod nagatipan ini sa iya ginikanan nga nagamasakit. Ginsugiran ko si Migulando nga may mga pulis nga nagkadto sa among lugar agud magpangusisa bahin sa mga babae nga nagkaladula sa pagpadayon ko pagid. Malain ini. Basi ko natiktikan ako. Ang matuod si Diling napatay ko na. Tugod delikado siya. Kag nakilala mo niya mga babae nga ginadala ko diri. Kag ginapamatay matapos nga makuha kong ilang mga kwarta. Hindi. Kinahanglan mahalin ako diri. Kag sa iba naman ako nga lugar makadto. Megamin, mapaulian na ako sa among lugar. Uy, pauli ka sa inyo lugar, Meg? Ay nga, haw, din gidag inyo lugar, haw? Sa Luzon, sa Abra Balamig, malayo ina. Apang taga dito gid kami. At pagani dito mga ginikanan ko, mga paryente ko. Kaga ko lang naghalin dito sa among lugar, kag nakalambot ako diri sa pagpasimpalad. Ay, amo gali, Meg? Oo, Meg. Kag Meg, samtang wala ko diri,
Palihog lang ko tulad tanaw sa akon balay. Kag ina mga drum ko bala nga may mga gasolina, ibilin ko na sa imo, Mig. Palihog lang tulad tanaw hasta makabalik ako dire. Ati, oo, Meg. Saan o ka malakat? Boss dayon, Mig. Malakat na ako. Kag wala pa ako makibalo kung saan ako makabalik. Pero mabalik kita ko dire, Mig. Ati, oo, Meg. Ako nang may balo, Bantayan ko sang maayo ang balay mo nga wala sa may makasulod. Ate, sige, Mig. Salamat kid nga madamo. Mayong adlaw, amen. Uy, Kap, mayong adlaw man Ari ka man, Kap? May kinanglan ka bala? Oo. Diin na si Lando? Wala pagyapon siya makabalik. Alin sa abra, Kap? Amo gali? Nga man, Kap, haw? Kay balo ka, may shorted kita subong sa gasolina. Pag nakahibalo ako nga ang unod sinang 4 ka drum, gasolina ina tanan. Ati, oo, Kap. Gasolina ina. Ginpahibalo akong ni Mayor nga may ginastax kamo nga gasolina dire. Kag nakahibalo ako nga si Lando, madamo sang stocks nga gasolina. Kag sala ina nga mag-stocks ka sang madamo nga gasolina, tungod may krisis kita subong sa gasolina. Sulong ni Migo Lando, Kap, ginbakal man niya ina iya? Abisan pa. Kung kinanglan nga kuhaon ina sang estado, mahimo ina. Iti kinanglan ta mo. Apang bayran manamon ina kung matapos ng krisis nga ini. Uy, ang buot mo silingon, Kap. Kuhaon mo ang gasolina? Ay, hindi ina pagkuhaon Hulamon lang namon kay Lando. Bayaran man ina. May resibo man nga ihatag kami sa iya. Pero galing ka, wala pa siya diri. Ay, hindi na kami makahulat pa amin. Kay balo kagin pausisa na sang mayor subong ang kutob sang mga nagastak sang gasolina, kinanglan nga hulamon anay namon ina. Kani, mapilitan silang do sa pagpahulam sina. Iti, kinahanglan na mo. Ikaw ang saksi nga ginhulam namon ang gasolina ya. Ate... anay ka, isa lang anay ka drama nga amon hulamon. Ako'y, abe magkuha ka mo sang suludlan kaga sa ipuno ninyo ang gasolina. Isailon ninyo sa lain nga suludlan, ha? Are, Kap, buksan ko na ang drum nga ini. Ara na, nabuksan ko na. Hindi. Nano ka, ako'y? Kap. Ang drum, hindi gali gasolina ang unod, kundi alkohol. Kag may tao nga ginilada. Ha? Ara, Hindi. Isa ka babae nga nagabarikutot sa sulod sang drum nga puno sang alkohol? Amen. Ano ini? Kap? Nga wala ka magsiling nga taong unod sang drum nga ini? Ano nga tao, Kap, man, abe? Hindi. Tao matuod. Pero saan matabo ini, Kap? Kag wala ako siniya makaibalo, Kap. Ginbilin malang ini sa ako ni Migo Lando. Iya nga tulutan awon ko ini. Samtang wala pa siya makaabot halin dito sa ila lugar. Ako'y, buksin ninyo ang iban pagid nga drum. Basi may tao mandrang nga ginilada. Oo, Kap.
O daw sa hindi ako makapati sini. Daw sa hindi ako makapati. Ang mga unod sang drum, mga bangkay sa mga babayi. Amo matuod kap. Kagang isa ka drum, ang unod, bangkay ni Dalisay nga asawa ni Migulando. Kag ni Homer nga amo kunong nobyo ni Dalisay. Isuno sa iyakap, nag-ilop kuno ini sila nga duwa. Apang ari gali diring ila bangkay? Apang ginhimo niya ini. Ari man lang gali diring kriminal. Dirigin tago ang bangkay sa mga babae nga nagkaladula. O Diyos ko, nga nahimo ini ni Migulando man? Nga Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Still result, December 1, 3 p.m. draw. 23, 12, 23. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
Ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Sa pagsugilanon ni Camilla kag Buffy, nagambal si Buffy
Nga mas gusto pa niya nga mangin stepmother si Camilla, nga likom sa iya, amo ang iya matuod nga iloy. Sa pagpadayon ko pagid. Buffy, anak ko. Anak ko. Kung nagkahibalo ka lang, sa ginabuno ang dughan ko sa kaluoy sa imo. Apang, hindi maluyag si Jack nga magpakilala ako nga ako ang imo iloy. Nagsakay ka gali sa auto ni Camilla? Oh, Daddy. Nagsiling siya nga pahibaloon ka lang nga nagsakay ako sa iya auto. Kag Daddy, kaayos sa iya. Oo. Dad? Nga hindi ka magpangaluyag sa iya liwat? May girlfriend na ako. Si Marieta. Dira ka na gani. Buffy? Buffy! Ginbayaan niya ako. Hindi ako magpasugot nga siya ang manubli sang balay bakasyonan nga ini. Dapat sa akon ginbilin ini sang iya abay. Ako ang dapat nga manag-iya sini. Bangod ako ang fiancé sang amay niya. Ako lang. Kung wala mapatay ang iya amay sang ugtas sa iya. Kung tani, nanginreyna na ako karon. Kag hindi ang iya iloy. Ote, anong ginaplano mo nga buhaton? Kinahanglan ko ang bulig mo. Buligan mo ako sa akon buhaton. Tungod na kataya man diri ang imo kapalaran. Anong buot mo silingon? Nagapati ako nga agawon niya sa imo si Jack. Ano? Oo. Nakita ko sa iya paghulag, Marieta. Nakita ko sa iya panghulag nga naluyag siya kay Jack. Kagamo man si Jack sa iya. Kag kun matabo ina, duha kita ang agawan niya. Duha kita, Marieta. Gani dapat, suportahan mo ako. Ano gid bala ang gusto mo nga matabo? Kinahanglan nga madula siya sa aton panas. Kinahanglan gid. Hindi siya dapat nga magdugay sa lugar nga ini. Bangod, gutok kita nga tatlo diri. Kag dapat lang nga madula siya. Okay. Kung namoy ng plano mo, Anita. Apang kinahanglan, maghinay-hinay ka lang. Kay base kung makahibalo si Jack. Ikaw nang mahibalo kay Jack. Kag ako lang mahibalo kung saano ko mapatay si Camilla. Gusto matuod si Anita. Kasakit matuod paminsaron. Nga ginagaw ni Camelia ang ginpangako sang iya amay. Kinahanglan nga sa iya makadto ang balay nga ini.
Tungod kalaslo na sila nga duway. Apang pitik sintas. Sa iya ginbilin? Ginkakoy niya sang maayo ang iya amay. Agod nga ihatag sa iya ang balay nga ini. Sa pihak sang kamatuuran, nga nakahimo siya sang sala sa iya amay. Ginpalagyuhan niya ang iya amay. Kag subong, hinali lang siya nga nagbutwa. Kag siya na dayon ang nagpanag-iya sang tanan nga propiedad nila. Hindi ko mabasol kung magdumot sa iya si Anita. Hindi ko siya mabasol. Hello? Hello, Jack? Ako ini, si Marieta. Nga Mari, may kinahanglan ka? Kinahanglan pa pala nga ihambal ko ina sa imo, Jack? Oh, I need you. Marieta, kwan... Hindi ako pagbalibari, ha? Hindi, Gid. Tungod hindi ako maluyag nga balibaran mo ko, eh. Sugod sang mag-abot si Camilla. Wala ka na sang panahon sa akon. Ba, hindi matuod na. Masako lang ako. Kag kinahanglan nga buligan ko si Camilla nga makaayong iabalay nga ginsulod sang iban nga tawo. O nga panday ka, haw? Kadamo dira sang tawo nga mahimo sang lock sang puwerta niya. Kag sang iya nga bintana. Kag hindi pwede nga ikaw pang mahikot sina. Nagapangayo siya sang bulig. Agod nga mahibalaan kung sinong naghandom sa pagpahalin sa iya. Ano ka? Investigador? Ote, nahibalaan mo bala kung sino ato? Wala pa. Ote, anong labot mo dira, Jack? Wala ka sang labot dira. Nga nagapangilabot ka sa iya problema. Tama man sina kahapos. Hulaton ko ikaw karon sa gabi, ha? Okay? Okay. Maabot ako. Bye. Bye! Nagaduha-duha na sa akon si Marieta. Apang gusto siya. Sa sulod sang tuman kalawig nga panahon, si Camilla ang ari sa akon kaisipan. Apang paano ko malikawan si Marieta? Sa ano? Hindi gin magpasugot si Anita nga si Camilla ang mangin manunubli sang manggal sang iya amay. Gani gin sulsulan niya si Marieta nga buligan siya sa iya plano. Kag nagpasugot man ini sa pagpadayon ko pagid. Hoy, Bapi! Ba? Si Sena? Natawag niya ako? Kung sinong may kinahanglan, siya ang mapalapit. Aba? Katikalon, Simon, no? Ikaw naton? Sino ang tikalon? Ha? Sino? Ambot, Simo? Mabato ka, gid, no? Ay! Gintikwang mo ako? Ari man ang imo, ay? Agoy. Gintikwang mo ako? Gintikwang mo ako, Buffy? Dira ka na gani. Hoy! Buffy! Andaman mo lang, Ged! Andaman mo lang, Ged! Isugid ko ikaw kay Mami! Isugid ka! Wala ko mahadlang!
ni Fafi. Oh, ano? Gintiklot ka ni Buffy? Anong sala mo? Wala Para ginambalan ko lang siya ngat kalon. Nakig siya dayon. Gintikwang niya ako dayon. Ano gali? Katunto naging siya yung mami niya. Nagapasuber na lang siya. Pabayi lang. Kay isugid ko siya kay Jack. Hindi man na sa Japon pagsakit to ni Jack si Buffy. Man, palangga niya si Buffy mo. Jack, nakasugid ba si Buffy sa imo? Wala man. Nga, may natabo bala? Oo. May natabo kay ina sa ila school. Nag-away si Buffy kag si Sena. Nga man. Gintikwang ni Buffy si Sena. Kag natumbagid din sa duta. Ipatanaw ko gani siya sa doktor Kay ginhilanat siya subong. Basi bala ko nabali ang iya likod. Apang nga gintikwang siya ni Buffy. Naaki gani siya. Kay ginhambalan siya ni Sena nga tikalon. Kaganong gintikal ni Buffy? Ambot lang. Wala ako makahibalo, Jack. Apang nakapyara ko nga samtang nagadugay. Nagalain ang batasan ni Buffy. Nga nakasiling kasi na. Siguro. Wala siya sang matawag nga ilaw Ha? Oo, Jack. Amoy ng pagbanta ko. Kung nga nagaamo sina si Buffy. Wala siya sang iloy nga matawag Inang ginikanan gid bala. Gani magpakasal lang bala kita, Jack. Ano? Marieta, masakop pa ko kayo. Kag hindi pa handa si Buffy nga makaangkon sang iloy. Nga hindi handa. Ari ako, Jack. Buhaton ko ang tanan. Agod nga mangin isa kita ka pamilya. Ang balon ko anay si Buffy. Usisaon ko siya kung ano ang ginawayan nila ni Sina. Nagbalos lang, kuya. Anong ginhambal niya sa imo? Katikalon ko na sakon. Kag matuod balay na? Ba? Hindi Hindi kuya tikalon, dad. Nakig lang kuya sa iya. Kagin pakadto niya ako sa iya. Ano siya? Prinsesa? Gusto niya makadto ko sa iya? Para nga hambalon niya ako? Kundi, siya ang makadto sa akon Kay siyang may kinahanglan? Ote, anong ginhimo mo? Gintikwang mo siya dayon? Siya ang naguna tikwang sa akon. Pero wala ko yung matumba. Tingibalusan ko siya kundi nga natumba siya. Nakig siya. Kaya wala akong matumba. Siya natumba. Ay, luya man siya galit tuhod. Basta wala ka mag-una sa pag-away sa iya? Wala gidyadad niya. Siya yung nag-una sa akon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo
Boom Boom. Ang oras ay inhatid sa inyo ng Milo. Tuloy ang pagiging champion. Milo Everyday. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. This time check is brought to you by PayMaya. Magpapadala ng pera? Sandali lang yan sa Smart Padala by PayMaya. PayMaya Philippines Incorporated is regulated by Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang balitang ito ay hinatid sa inyo ng Ang balita nga inyo nabatian ang gindulong sa inyo sang Department of Health. HIV worries, sagot ka namin. Konsultayo na sa ating mga primary care providers at online beshi. Pampers, buong gabi, walang palit. TTX 500. Juice 7 lot. Ano ginabatsyag mo sa High blood gid ko. Ano sa una ang blood pressure? 180/100. Sa isang adlaw kapila ka mag-inom? 3 times a day gid na ako. DTX 500. O pagkatapos nga nagnubo akong blood pressure, pinakanami gid ang DTX 500. TTX 500. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy jumpstart your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion, Milo Everyday. Pag may hamon, titiklop ka ba? O haharapin mo ng buong tapang? Kasama ang Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tapang ng dagdag na kape, kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang na harapin ang bawat hamon, mag-Nescafe Original. May tapang na di susuko. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy